Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Padayon sa gihapon ang pagbuga sang abo sang bulkan Kanlaon. Sa post ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, sa time-lapse footage makita ang emisyon sa Summit Crater pasado las 9:07 kaina sang aga tubtub las 9:18 sang aga. Sunod sa PHIVOLCS, nagtuga ini isang grayish nga plumes nga nagsaka sang 500 meters gikan sa baba sang bulkan kagin parid padulong sa norte. Inibase sa recording sa Kanlaon Volcano Observatory sa Kanlaon City, telescopic cameras. Humalin pa sa weekend ang pagbuga ng bulkan Kanlaon. Sunod sa kay resident volcanologist Marie Andelin Quintia, kahapon ang pagtupa sang manipis nga abo sa barangay Masulog sa La Castellana nga side, kasubong man sa Kanlaon City. Sunod sa kay Quintia, sa upper Mananawin sakop sang Masulog sa Kanlaon City, nagkuha sang ash sampling ang ilang nga team. Tuyo sang sampling nga mapatod kung ano bala ang nagtupa nga mga abo, fresh o kung old deposit. Kung fresh deposit sunod sa kay Quintia, nagakasayuran nga shallow level ang magma nga nagatugas ang digasing kag ashing. Kundaan naman ang mga deposit gikan pa inisadto pa nga mga eruption. Nagapahanumdum si Quintia nga bisan manipis ang ashfall dapat magamit sang mask para mapangapinan ang kaugalingon pati na sa baho sang asupre. Kahapon, ma'am, ang aton nga team nakakadtuman dito sa may upper Mananawin nga area to collect ash samples. And mga maninipis man lang siya, ma'am, but then syempre kay ash gani siya, ang maninipis nga ash pwede gyapon mahaklo.